Sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, kay nasang aga ginpatigayo ng covenant signing para sa 2025 elections. 13 sa 41 ka mga nagapapili sa nagkalain-lain nga mga provincial post ang personal nga nagtambong upod sa pamunuan sa Commission on Elections, PNP, Army, Philippine Coast Guard kag DILG. Yaring report ni Barbara Mijares. Importante ang pagtililipon nga ginsakdag kaina suno kay COMELEC Negros Occidental Supervisor Ian Lee Ananoria pati maanya to sang commitment sa mga nagapapili sa mga community leaders kag sang pumuluyo para sa isa ka exercise ang isa ka democratic process nga hilway gikan sa kalakasan, pagpamahog kag pagpangdaya. Ang election suno kay Ananoria ang cornerstone sang democracy, labi na nga ini ang tion sa pagpabutyag sang kung sino ang luyag nga butang sa pwesto. We promise to uphold this responsibility. We pledge to conduct our campaigns with integrity, focusing on the issues that matter to most of our people. We pledge to respect the outcome of the elections, win or lose, because the voice of the people is the voice of God. Sa bahin sa militar, PNP kag Philippine Coast Guard, ang ilang nga mga pamuno ang nagpasalig nga ila buhaton ang ilang nga mga katungdanan para matigayon ng isa ka malinong nga pinili-ay. In light of the hardship we face, particularly concerning the impending kandidato election, I assure you that NOPO will stand firm in our duty. We pledge to provide security, ensuring that despite the challenges, the electoral process also remains our priority. 13 sa 41 ka mga nagapapili sa nagkalain-lain nga provincial posts ang personal nga nagtambong. Si Ferdinand Diego sa 5 ka nagapapili sa pagkagobernador ang nagaisahanon nga nagtambong sa peace covenant signing. Damlagpagin sila ni Governor Eugenio Jose Lacson nga hindi siya makatambong bangod mayara siya sang signing sa Manila. Sa mga board members, kumpleto kaina ang nagapapili sa 2nd District nga mga unopposed. Wala naman sa may nakatambong sa 5 ka nagapapili sa 6th District. Sa nagapapili para sa Kongreso, 3 lamang ang nakatambong. Sa 5th District Representative Rino Yulo nga magapa-re-elect, Mayor Javi Benitez nga magapapili sa 3rd District kag Engineer Lea Delfinado nga magapapili sa 4th District. Importante man sa ato no this is a exercise in democracy. We must always remember it is a people's choice which will always win. So far sa iyong area? Well, of course, hindi mo na ma-avoid may mga minor kitadang incidents, but we hope that the PNP and the COMELEC will be on top of the situation. Tawhay ang 5th District. As of now. We recited a very, dignified commitment, and we adhere to it. And I want to also add, that's what I've said in the post, hindi tayo magbutang tarp sa kahoy, please. Especially sa sa mga highways, kaya hindi namin. It doesn't send a good signal. No? So I encourage, especially those in the 3rd District, kaya that's what we're running for, representative of the 3rd District, please, hindi lang magbutang sa tarp sa kahoy. Sa Kadaban Wakag Syudad, ginapaabot man ang pagpatuman sa peace covenant signing, kasubong man ang Unity Walk. Barbara Mijares para sa Digicast Negros.